Philippines. Basta Radyo, Bombo! San-o ikaw ulihi nga nag-ili sang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag ma-trace sang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Dios nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Basta Radyo, Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagil-ot sa kaisipan, agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magbatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kag karon, sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Hangga't ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Buligan ko ikaw nga mag-atipan sa iya. Mangita ako sa mayong manugbulong nga makapaayo sa iya. Alona, madugay ko ikaw nga ginpangita. Kag karon nga nakita ko na ikaw, hindi na ako maluyag nga madula ka pa sa akon. Buwas, mabalik kita didto. Updan ko ikaw. Kuhaan ko si sang maayo nga manugbulong nga makabulig sa iya. Salamat gid, Ruben, ha. Daw sa hindi ako makapati nga mabuhat mo ina. Buhaton ko para sa imo ang tanan. Buhaton ko, Alona. Makita ko lang ikaw nga malipayon, malipayon man ako. Ruben, salamat gid. Salamat gid sa imo. Alona? Madamo gid nga salamat, Ruben. Oh, kalain sang akon nakita sa akon panan-awon. Ano nga panan-awan, iloy ko? Nakita ko ang isa ka babayi kag isa ka lalaki nga natapikan sang balatian ni Ramona, anak ko. Sin-o sila, iloy ko? Siya kag ang iya mangin bana. Nakita ko nga nalatnan sila sang balatian ni Ramona Samson. Sa tion nga magkadto sila sa amo nga balay, pat-od nga matapikan sila sang amo nga balatian. Ngaa makadto sila didto, iloy ko? Nagahandom sila nga agawon ang kamatayon ni Ramona Samson. Amo gali. Oo, kag indi ako maluyag nga mabalabagan ina, tungod amo ina ang aton pagtimalos nga ginahulat sa tuman na kadugay nga panahon, anak ko. Mata sa mata, kabuhi sa kabuhi, anak ko, kag wala na sang makaupang sina. Apang paano ang duha nga ato, iloy ko? Oh, panahon lang ang makasiling. Husto na ini nga ilakat, Alona. Napahanda ko na ang karawahe nga sakyan naton. Ikaw ang mahibalo, Ruben. Apang indi ahin magbag-o ang pamat-od mo kon makita mo ang dagway sang iloy ko? Mauntat ayhan sa pagbutlak ang adlaw kon mag-abot ang adlaw nga ina. Amo ina ang akon paghigugma sa imo, Alona. Magsalig ka lang sa akon. Ha? Ha? Ruben, kuntani, gin-upod na lang naton si Tiyoy Agapito para nga magdala sining kalisa. Hindi na kinahanglan. Madamo pa siya sang ulobrahon didto sa garden ni Tita Virgie. Kag manglaktod kita. Matabok kita sa suba, agod nga makaabot kita didto sa inyo puloy-an. Ah, sige, Ruben. Maayo ina, kay mas madali ina, Ruben. Ha? Ha? Ay, Ruben, ara nang suba, ho. Matabok kita. Magpanguyat ka sa maayo, Alona, ha? Oh, Ruben. Ha? Lantawa, ho. Lantawa. Sa pihak sang pangpang sa suba, may dako nga ido nga nagatindog. Kag pareho bala nga nagabantay siya sa aton. Kadako kaayo, ho. Ho! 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 Ngaa nagdulog kita, Ruben? Alona, nakita ko nga nagabaga ang iya mata. Akig siya sa aton. Husto. Basi indi siya maluyag nga magtabok kita? Gingabot mo ang imo nga pusil? Tirohon ko siya. Ano? Oo, Alona. Indi! Hulat anay, Ruben. Nadula na ang kaakig sa iya mata, kag nagatulok siya sa akon, no? Ang iya nga mga mata, daw pareho sa mata ni Siva Lasik. Sino nga Siva Lasik? Ang ate nga nagluwas sa akon. Oh, ano? Oo. Kag ara, oh. Nagatulok siya sa akon. Kag daw nakahangop ako sang gusto niya nga matabo. Indi siya maluyag nga magpadayon kita sa pagkadto sa amon puloy-an, Ruben. Ngaa man? Wala ako makahibalo. Apang kon ano man ina, Ruben, indi ina makapaayo sa imo kag sa akon. Ginluwas niya ang akon kabuhi, kag nagapati ako nga indi sia maghimo sang butang nga makapalain sa aton, Ruben. Bah, wala sia nagahalin sa ginatindugan niya nga bahin sang suba. Nagabantay sia sa aton? Mahalin na lang kita diri, Ruben. Hindi na lang kita magkadto sa suba. Sa dalan na lang kita maagi. Ah, sige. Kon amo sinang desisyon mo, didto kita maagi. Ha! Ha! Bah, ano bala natabo sa kabayo nga ini? Samtang wala ko man siya ginpadulog, ah. My God! Alona, ngaa? Tan-awa sa duta, Ruben. Bah, mga sapat? Mga bagangan? Kag kadamo kaayo? Nagatumpok sila sa tunga sang dalan. Kag ang kabayo, nahadlok. Gani hindi siya magpadayon sa pagdalagan. Nahadlok siya sa mga bagangan nga tuman kadamo. Ruben, hindi na kita magpadayon sa pagkadto sa balay. Makigkita anay ako kay Siva Lasik. Ayhan, may labot siya sa nagakatabo nga ini sa aton. Okay. Ikaw ang mahibalo, Alona. Mabalik kita sa balay. Matulog na ako. Kag sa tion nga ini, nakahibalo ako nga indi matulogan si Alona. Sia ang akon ginabasol kon ngaa nga nag-antos ako. Kag amo ini nga nakaabot ang mga hitabo nga ini sa amo sini nga kahimtangan. Oh, ngaa bala nga buhi pa sia? Ngaa? Wala ko gid tani ginpatay si Raymar. Wala na ako sa mapaabot pa nga lalaki nga magahigugma pa sa akon. Wala na. Apang, bisan paano, nakabalos ako sa iya. Bangod amo man sining maabtan niya. Ah, maaguman man niya ini. Mangin malaw-ay man sia. Mangin malaw-ay! Kag magaantos sia sa kakatol kag sa kasakit. Hasta mapatay sia sa tuman nga pag-antos. Pareho kita nga mapatay sa kasakit kag kakatol, Alona. Pareho kita. Ay, may, ano ini? May nabatyagan ako. May nabatyagan ako nga nagakamang sa akon nawong. May nagakamang sa akon nawong. Kag, argay, argay, medyo masakit. Abi, bi, bi. Tan-awon ko bi sa espeho ang akon nawong. Kung anong nagakamang nga ini. Nan, ari, ari ang espeho. ini? May bagangan nga nagakamang sa akon nawong. Kuhaon ko ini. Agay! Agay, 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 agay! Hindi, hindi. Hindi ko siya madakpan kay kadanlog sa iya. Aragay, aragay, aragay! Kag ara, nagadasok siya sa akon katol nga may dako na nga buho. Aragay, aragay! Hindi! Nagsulod siya sa buho. Ang katol naislan sang kasakit. Aragay! Aragay, aragay! Aba, uy, hindi. May bagangan nga nakasulod sa akon guya. Kag ara, nagalakat-lakat siya sa sulod. Aragay, aragay! Makita ko ang iya nga paglakat sa espeho. Hindi. Bagangan gid. Bagangan sa akon guya. Kag ara, nagsulod gid siya. Hindi! Hindi! Kasakit kaayo! Kasakit sa namatyagan ko! Agay! Hindi! Ano ina? May nagakamang naman. Kag ara, nagakamang sila halin sa idalom. Nagasaka sila sa akon tiil. Hindi. Kag nagakamang pakadto sa akon lawas, agod nga magkadto sa akon nawong. Hindi, hindi, hindi! Hindi! Nagakadto diri mga bagangan sa akon guya. Kag ara, may nagapakadto naman. Hindi! Aragay, aragay! Masulod sila sa lawas ko. Kag diri sila makaon sa akon nawong. Hindi! Hindi ko na maagwanta ang kasakit! Hindi ko na maagwanta! Kon makasulod sila tanan sa akon lawas, ano ang ila kan-on didto? Ang akon atay? Ang akon kidney? Hindi! Hindi na ako makaagwanta! Hindi na gid! Batyon nila ako sang amat-amat! Batyon nila ako sang amat-amat! Batyon ako sang amat-amat sang mga bagangan nga ini! Hindi! Hindi! Hindi na ako maghulat nga ubuson nila ako sang amat-amat! Unahan ko sila! Pamatyon ko man sila! Kag nakahibalo na ako kon ano makapatay sa ila. Aragay! Aragay! Ang hilo. Ang hilo nga gingamit ko sa kay Mamerto kag sa kay Alona. Habang sa baylo nga silang mapatay. Isa ka muchacha sa balay ni Virgie among napatay. Anay ka, ang hilo. Ara sa akon ang hunos-hunos. Kuhaon ko ina. Ari, aring kabinet. Nan, ari. Ari, aring diutay nga botelya nga nabutangan sang powder. Ari na, mga animal kamo nga mga bagangan kamo. Kalaw-ay na sa akon, apang nagadugang pa gid. Ara, baw, nagabulukol ang mga animal sa akon panit, oh. Aragay, aragay, baw. Bukol kag katol ang nagaatake sa akon. Aring inyo ay. Karon, itatak ko ang powder nga ini sa akon baba. Ara. Ari, aring tubig, mainom ako. Nan, ara, ti man. Patay na kami. Kag patay, patay na ka man kamo sa akon lawas. Sige, sige. Mag-udyak kamo dira sa sulod. Udyak kamo! Nagakalayo ang lawas ko. Ah! Aragay, aragay! Daw sa masunog ako! Ah! Daw sa masunog ako! Ah! Hindi. Madalagan ako! Ah! Aragay, aragay! Nakabunggo ako sa dingding. Ah! Karon, ilampos ko ang akon ulo para nga maggwa ang mga bagangan! Ah! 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 Uy! Ano to man? Nakabati ako sang linagabong. Daw didto man ato sa hulot ni Day Ramona. Ay, anay ka bala. Kadtuan ko siya. Wala. Wala na. Ay, naglinong na haw? Anay ka bala. Tuktokon ko siya. Wala na gid ako sang mabatian, ho? Ma'am Ramona? Ma'am Ramona! May natabo da sa imo? Ma'am Ramona! Ay, wala siya nagasabat, ho? Ah, buksan ko na lang ang pertahan niya, ah. Basi bala kung ano natabo sa iya, haw. Itulod ko ini. Nan, nabuksan ko na. Masulod ako, ah. Ay! Ma'am Ramona! Ano? Uy, hindi! Si Ma'am Ramona! Ara sa salog! Kag daw patay na siya, ho? Ay, ah! Kalain sang iya nga posisyon! Nagahigda na siya sa salog, ho? Apang nagamurarat ang iya nga mata! Kag ang iya ngipon! Ay! Ginaugtom niya sa kasakit! Kag, ay! Ano nang iya nga nawong man? Nga kadamo sang buho! Daw sungkaan ba? Ay! Kalain, kalain! Huh! Daw sa hindi ako ya makagwanta magtulok sa iya, ya. Kalain gid ya. Ay, ano ni man? Patay na bala siya? Baw, Diyos ko, Diyos ko. Kalain sang iya kamatayon ba? O, kalain gid. Ay, nga amo ni ang natabo sa iya ya man? Kag, uho, kalain sa mga buho sang iya nga guya, ho? Ay, anong himuon ko man? Anay ka bala, kay maminsar ko anay. Ay, paminsar, Luciana, paminsar. Ay, husto! Pahibal-on ko si Alona. Kinahanglan nga makahibalo siya sa natabo sa iya nga iloy! Kinahanglan gid! Ari na kita sa nahamtangan sang mga ate, Ruben. Bah, wala na sila. Wala na sila matuod. Nagpauli na sila. Kag ato sila sa unhan, ho? Nagapalayo sila. Kag ang naulihi nga ina, ho? Amo inang kalisa ni Cain kag ni Siva Lasik. Ato siya, ho. Nagatindog siya sa may pertahan. Kag ginaalsa ang iya kamot. Kag nagapaalam na sila sa aton, Ruben. Ay. Kag nagliko sila sa may banas. Kag nalipdan sila sa mga tanom. Kag wala na sila. Naulihi kita sa pag-abot. Nakahalin na sila. Nagabatyag ako sang kasubo sa ila paghalin, Ruben. Mga abyan ko sila. Sino ayhan makapakot? Basi kon mahimo pa man sila nga makabalik. Ay, salamat. Salamat kay nakaabot na kamo, Ruben. Alona. Alona, nagpahibalo diri si Luciana, ang salaligan sang imo iloy, nga patay na siya. Patay na si Mama? Kag kalain kuno sang iya dagway. Ang iya lawas, itom. Daw nasunog kuno siya. Kag ang iya nawong, pulos buho. Napatay kuno siya nga nagamurarat ang iya mga mata. Oh, Diyos ko. Si Mama! Si Mama! Alona, kadtuan naton ang iloy mo. Kinahanglan mapahamtang naton siya sa malinong. Bangod nagapati ako nga kinahanglan niya ang pahuway. Katahom sang akon hinablos, Segunda. Matahom kaayo si Alona sa iya wedding gown. Kag si Ruben, kanawong gid niya si Oliver, ang akon bana nga napatay. Kag nakahibalo ako nga ari man sia. Nagtambong sia sa kasal ni Ruben kag ni Alona. Kag Ma'am Virgie, malipayon sila katama. Ilabi na si Alona. Dapat lang nga magmalipayon sia. Nakahibalo ako sa mga kasakit nga ginbatas niya, eh. Apang subong, indi gihapon ako makahangop kon ngaa nakahimo si Ramona sa kaugalingon niya nga anak sang kalain. Apang patay na sia. Kag ginapangamuyo ko na lang nga mahatagan sia sang kalinong sa pihak nga kabuhi. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Pamatii man ang matahom nga drama, Ginbilin nga Kasing-kasing. Bombo Radyo Philippines, patuloy na number one sa drama. Basta Radyo Bombo!